Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, Iloilo Province ginrekomendar nga ipaidalom sa State of Calamity bangod sang El Niño. PRO 6 heightened alert sa maabot nga transport strike kag Labor Day. Iloilo City wala naka-rekord sang pertussis sa sulod sang duwa ka semana. Ginpasara sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC, headed by Governor Arthur Defensor Jr., ang resolusyon nga nagarekomendar nga ipaidalom sa State of Calamity ang bilog nga probinsya sang Iloilo, bangod sang dako nga epekto sang El Niño. Gipasara ang resolusyon kadungan sa PDRRMC meeting kaina sang aga. Suno kay Defensor, nga i-forward sang PDRRMC ang resolusyon sa 14th sangguniang panlalawigan para maprubahan sa ila regular session para formal na nga deklarar ang State of Calamity sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Base sa data sang PDRMC nga nagdangat na sa 1.025 billion pesos ang halit sang El Niño sa probinsya sang Iloilo. As of April 26 progress report sang Provincial Agricultural Office of Pagro, nagdangat na sa 1,025,662,858.10 pesos ang ginbilin nga damage sang El Niño sa rice, corn, high value crops, fisheries, livestock and poultry sang province. Yari ang breakdown sang cost of value per sector. Rice, 653,105,869.47 pesos. Corn, 219,192,304.59 pesos. High value crops, 136,606,261.4 pesos. Fisheries, 16,561,871 pesos. Kag livestock and poultry, 196,552. Nagapakita sa report sa Pagro nga 88,764 farmers and fisher folks in the province ang affected, wherein 12,590 farmers ang nagatanom sang rice, 3,901 farmers ang nagatanom sang corn, kag 71,978 farmers ang nagatanom sang high value crops, 295 fisher folks and 51 farms ang affected for livestock and poultry. Sa maabot nga Martes, April 30, ulihi nga adlaw para sa mga jeepney drivers sa ila pagbiyahe kag ginalauman nga sila magahiwat sang transport strike kag rally sa atubang sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa Haro. Suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa PRO 6, nga last 3 weeks nag-conduct man sang strike ang mga jeepney drivers kag very minimal lamang ang nag-join kag nangin matawhay. Sa subong, sige pa ang ila pag-gather sang data kung bala magadamo ang grupo nga mag-rally kag sila sa security sectors, wala ginila gina-lower ang guard kag ang pagbantay para sa welfare sang general public. Sa bahin naman sang Labor Day, gindugang panisolis nga lantawon kung ano ang prevailing situation sa mga area of responsibility sa mga provincial kag city directors. Gin-emphasize man ni Solis nga intensify na ang intelligence monitoring kag kung may mga groups nga mag-conduct sang rallies, dapat may permits para sila i-allow sa ila area nga pag-aralihan. Wala na sa nagsulod nga cases sang pertussis sa sulod sang duwa ka semana sa syudad sang Iloilo tungod sa several factors. Initungod sa pag-response, campaign, post-exposed prophylaxis sa mga adult sa kung diin, gahatag sang antibiotics ang City Health Office o CHO para matatapan ang amo nga sakit kag vaccine sa mga pregnant para safe ang baby once nga ipagwa na. Waiting naman to be vaccinated ang 4,344 ka 2 years old, 17,446 nga 2 to 5 years old, kag 8,844 nga 4 to 5 years old. Ang 4 to 5 years old paghahatagan sa vaccine nga tetanus, diphtheria, pertussis o kon DTaP. Kagamoyad to ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.